radyo. Padayon Action Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpareho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kabatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingapos mo ko di sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack, banal! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luyag ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasas ang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga gustong magbawas ng timbang at magpa-sex, Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig Kagaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Patay na si Valentin. Patay na ng amigo ko. Ojo ni Kanor. Paano siya napatay? Nakaengkwentro siya sa mga pulis. Nagbato siya. Kag napuruhan gid siya. Dala ko pa siya sa ospital pero wala na siya makalabot sa ospital. Nabugtuan siya sa ginawa. Tingala ko man nga wala na makabalik diri ang amigo ko. Patay na gali siya. Ang ambal niya sa akon nga diri na kuno siya maistar o pod ang iya pamilya. Amo man sadtong hambal niya sa akon, Choy. Pero gintimala siya. Bata kasiling mo ni Valentin. O, Choy ni Kanor. Ano ganito ngalan mo? Si Jack. Jack Balaan, Choy ni Kanor. Wala makahinambit sa akon si Valentin nga may bata siya nga lalaki. Ang namuno lang niya sa akon nga babae ang bata niya. Amo bala? Saan mo ko iya mapapati nga anak ka ni Valentin? Ha? Uli na lang kami nakilalahi ni Papa Valentin, Choy ni Kanor. Aho, babaeng bata niya sa iya asawa. Tumboy, isa lang kabilog bata niya. Ako sa ibang nga babae. Pero mas magulang ako kay Labilia. Sino nga Lobelia? Ang bata niya sa iya asawa, Choy ni Kanor. Pero patay naman. Ano? Napatay siya sang ginlagas kami sa mga pulis. Matuod ba lang ginasugid mo? Hindi ako mabiyahe sa gamusin ni Kalayo. Kung hindi matuon ang ginahambal ko. Jack Balaan. Anay ka. Daw may nabatian ko nga ngalan. Nga mo sina. Ha? Ikaw ang ginalagas ang una sang mga pulis. Ikaw ang birador. Sa una, Choy ni Kanor. Ugaling na priso ako. Malawig ako sa prisuhan. Sang buhi pa sang una si Papa. Ginahagan niya kami nga diri ng mga buhi sa basahi. Ugaling wala na madayon tungod napatay siya, pati ang utod ko. Kag napriso man ako. Pero kung hindi ka mo pati nga anak ako ni Valentin, Choy ni Kanor, okay lang. Hindi ko man ikaw mabasol. Ate, sige, Choy. Malakat na lang kami. Salamat gid sa pag-entertainar mo sa amin.
Pati ba? Dali na. Jack. Mahingagaw na rin kita balik sa Bacolod, Pat. Wala kita sa mahimo diri. Sige, Jack. Ikaw ang bahala. Kung maglakad ka, tagang purma sa lawas mo. Daw si Valentin gid sang nagaedad siya parehas ang edad mo. Bah, Wala gid ka mo siyang kinalain ni Valentin kung maghulag. Chuy ni Kanor? Balik ka mo. Dali ka mo sa sulod sang balay Jack. Kabalo ko nga gutom ka mo. Handaan ko ka mo sang makaon ninyo. Jack. Chuy ni Kanor? May upog na babae si Jack. May upod, Warden. Amo pala. Nga, Warden. Sino di ka dalaw sa una kay Jack nga babae? Suno sa mga tao ko, ang abogada ni Jack, kagang utod man sang priso diri. Si Tito. May picture ka mo nila, Warden? Posibleng may ara Mr. Gomez. Usisaon ko sa personnel. Sige, Pipiliw. Para mabalaan ta kung isa sa ilang upod ni Jack Subong. Karnal gid kami nga mag-amiguhay ni Valentin. Isa kabis, naluwas niya ang kabuhi ko. Birador ka man, Chuy ni Kanor? Siyang una Makapila kabisis kami nga nag-updanay ni Valentin. Pero sang makapangasawa na ako, naguntat na ako iya, Jack. Amo bala? Kag diri na ko nangabuhi sang normal. O galing kay napatay ang asawa ko. Kag wala gid kami makabata. Amo bala? Bago pa man lang napatay ang asawa ko, mga 2 pa man lang katuig. Ginhulat ko si Valentin kay suno sa iya. Sanggin paobra niya ang balay nga ini. Dalo niya kuno diri ang iya pamilya. Kag diri na sila iya mga buhi. Antes siya napatay, Chuy ni Kanor. Ginabala niya kami nga mag-utod. Nga diri mapuli sa lugar nga ini. Kaga diri naman mga buhis ang malinong. Kanugon nga napatay ang utod ko. Wala madayon ang amon plano. Ano subong ang plano mo, Jack? Nano, diri ka mo maistar? Kuwan, Chuy ni Kanor. Asawa mo ng upod mo? Hindi pa. Nobya ko ba lang? Pero siya ng pangasawan ko. Amo bala? Diri ka mo istari, Matawhay diri, Jack. Kag kung may kapital ka lang, maunami di negosyo. Makapatukod ka niya sang sakayan, pangisda, mabuhi ka na diri. Amo man tani siya ng plano ko, Chuy ni Kanor. Ugaling, doon hindi pwede. May problema. Ano? Ano dang problema, ha? Hindi ko pa ini pagpagwaon sa imo, Chuy. May problema ako. Kung nga aari ako diri. Ano ang problema mo, Jack? Ano, nakapatay ka? Sang una, madamo na. Pero subong, bugat pag ang problema ko. Gali. Basi kung may mabulig ako, maghambal ka lang. Pugante ako, Chuy ni Kanor. Nalagyo ako sa prisuan. Ano?
ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo, puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centum Plus Herbal Soap. Ang Centum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centum Plus Herbal Soap, hindi lang puro paganda. Centum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda, protektado ka pa. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura sa pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Ang Pride, may Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Yari ang certified user sang Centum Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya planakit ang akong lawas. So nabatakyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Centum Plus Nilimin. Mabakal sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Miss, pabili nga ng Shield Bath Soap. Mrs., dito ka na sa mahal. Effective yun. Nakakatanggal ba yan ng 99% ng skin germs? Clinically proven ba magbigay ng 24 hours protection? Recommended ba ng Philippine Nurses Association? Sa presyong pasok sa budget ko? Pwes, pabili ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24-hour germ protection na abot kaya mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Extend Food Superman for Men. Ako si Vicky. 3 amon kabataan sang mister ko. Pero wala orasan kung maglabing-labing kami ni mister. Ina, tungod sa bulig sang extend food supplement. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Makulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuura. Nalagyo ka siling mo sa presuhan, Jack? Ochoy ni Kanor. Dugay ka na nga na priso? Ochoy. Sobrang na 5 katuig. Ay, Diyos kalawig na gali. Nga wala gid alibyo ang kaso mo, haw? Ano ka na lang man? Suno sa abogado ko, ma-dismiss na gali ko, no? Kag, ang isa ko kakaso, pwede ako makapiyansa. Di man gali. Kanlagyo ka pa. Malawing nga istorya, Tio ni Kanor. Pero isugid ko sa imo para makibalo ka sa tanan.
Ote, ano na ang balita, Diana? Naistorya ko ang amiga ko sa Cortinay. Duha ka bulan, sugod-subong. Mahiring na si Jack. Ay, ti, paano siya maka-attend sa hearing? Kay ti, nalagyo man siya. Oh, Diyos ko, imbes nga matapos na ang kaso niya, ay nagdugang naman. Ay, sige lang na iya. Idiyahan ko lang. Kung sigurado nga makapiyansa si Jack, kag ma-provisionally dismiss ang isa niya kakaso, tinguhan ko nga mapasurrender si Jack. Antes mag-abot ang adlaw sang iya hearing. Oo, Diana. Ay, abo, Diyos ko, buligi man si Jack. Pasi ko na nung matabo sa iya. Oo, anay. Himuon ko ang tanan. Tawagan ko gani siya karon eh. Ay, pati si Fatima, baw na umid na sini. Ay nga nag-upod-upod man to sa yaman. Ay, nubihan na man sila. Kag naluwi man siguro si Fatima kay Jack eh. Nagalain man tong pamatyag ni Jack. Amo ti siguro nga, hindi man siya pagbabayaan ni Fatima. Sus, nakakadto na gid lang di siya sa Bualwarte eh. Wala gid sa maghapit diri sa aton. Ay, nagadali man siya, nay. Gasamo man siguro ang pulba kagabalakan ni Jack eh. Kabasi kon maumid pa kita. Ay, nalipay na tani ako nga maayo ng kahimtangan ni Jack sa sulod sa presuhan. Bisan preso siya, pero wala sa sang problema. Wala sa sang ginakabalakan. Ay, abaw subong, daw nagbalik naman kung anong kabuhi niya sa una. Nga daw pareho sang ilaga nga kung sa diin-diin na lang niya nga buho masulod para lang makapanago. Nay, kay kun kinpabayaan lang tani niya ang ginaobra sa mga upod niya sa sulod sa prisuhan. Kung wala lang tani siya nagilabos sa diskarte sang iya mga upod nga illegalista, wala tani siya pag-initan eh. Ay, kilala ko iya si Jack, Diana. Hindi siya makatulog kung may makita siya nga hindi maayo. Okay lang na kung ada sa sagwa. Pero ato siya sa sulod eh. Kontroladong hulog niya dito. Hindi to siya kapurma. Sus, tati, amula na galing eh. Ay, kung wala siya matuod na lagi oh. Mabatian ta na lang sa balita nga patay na siya. Ha? Sindikato man ang nakontra niya eh. Pati mga personnel sa jail kontra na niya. Ay, di. Bo, Diyos ko. Kaya nag-intra man siguro sila sa sindikato. Di, amo na eh. Kontraho nila si Jack eh. Ay, ka mga tunto. Suno kay Jack na eh. Personal ang nagabulig para makasulod ang drug sa presuhan. Di, kita mo gid lang. Ka mga tunto gid sa ila. Sa mga tao nga nagahimo sang maayo, amo pa yang ila kontrahon, buka nami. Amo gid nay. Amo gid na iya. Kay kontra kuno sang maayo ang malain. Kag kontra sa malain ang maayo. Sus, kalain na gid sang lakat sang panahon sumong Diana. Ay, bisan sa balita, mabalitaan mo na lang wala mga mataas ba yung opisyal sang pulis involved sa illegal drugs kag mga kung ano dira nga transaksyon? Ay, ambot. Nay, alat ang madasi nga kwarta eh. Ano pa? Nagkakatinta sila sa pag-inta sa illegal. Ginataya nila ang ila profesyon tungod sa kwarta. Ay, ambot Diana, buligi si Jack. Hindi ako luyag nga may malain nga matabo sa iya. Buligi gid siya, ha, Diana? Oo, nay. Anong ginapaluya mo, Tito? Nano ka? Dalayan ang pamatsyag mo? Nabala ka lang ko, Guya. Ngao? Sobrang isa kasi mana nga wala na makadalaw diri manghod ko eh. Ay, oo matuod no? Ano yan ang tabo siya man? Nga wala siya diri makakadto man. Ano, bikin, di man ta pwede makatawag eh. Tawagan ko siya tani. Bawal gani. Hindi na magpasugod si Warden. Siguro basko gid sa ibabaw si Warden mo. Kita mo, ta subong iya. Wala siya makakasdi. Amo gani. Pero ang duha ka gwardya nga napalagyuan ni Jack, wala na di. Na-relieve na sila. Pero ang nagbulo sila, iya, 40 pagid. Do mga adik na gid yang tsura. Mugid, kag sugong na gid ya subong ang droga diri dito. Hayag-hayag na gid katama.
Kag daw wala lang kabalong mga gwardya kag si Warden. Parte sa pagduging sa mga druga dre sa sulod. Matingala kapas na. Ila man naguro eh. Ay, hindi na gid mayong lakat sa itabo dre sa jaila. Goy, maligi ta dabi. Sa? Sa ano ko makontak manghod ko man? Nabalakan ako ha? Basi kunupda na sila ni Jack. Ha? Oo, hindi ba nga daw sila naman ni yung adwa? Ito hindi pa man. Pero amput lang. Basi kunupda na sila ni Jack dito. Basi dito nagkanto si Jack sa iya. Natultulan to ni Jack ang ginaistaran sa manghod mo ako. Oo eh. Kasi magani nagpatigayon sa listaran sa manghod ko. Gali. At basi kunupda na ito sila. Basi kung nagupod siya kay Jack. Makitani ko na mo lang sina eh. Malipay pa ko nga si Jack ang mapamana sa manghod ko. Kaya nasiguro ko nga safe siya kung si Jack ang upod niya. Gani man. Ay, doon nagalain ang sitwasyon diri sa sulod dito, no? Abi mo bla kung kisa, nagasulod ba sa pinsar ko nga malagyo man. Pugoy? Oo, tito. Doon nagkakatulaan na ako sa paglaom sa kaso ko. Kung kaysa, nagasulod na sa pinsar ko nga, malagyo na diri sa presyuan, tito. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sa bisan anong kahilangan. Responsable nga pagbalita,
Labihan sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginti produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may lalapag palangga. Pagdayon Action Radio. Pagdayon Action Radio. Pagdayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.